Sa Good Vibes, isa ka tricycle driver ang naka-rescue sang isa ka baboy nga nawigit sa dalan. Iya ini gileon naging turnover sa PNP, tubtob nga nakuha sang tag-iya nga isa ka letsyonan sa Bacolod. May report si Romeo Sobaldo. Biyernes ang gabi sa post ng Valladolid PNP, ilahagin panawagan ang tag-iya sang sininga baboy nga nawigit sa highway sang Tabaw proper. Ang tricycle driver nga si Charlie Carriedo ang nakakita sini sa dalan kag iya ini gilayon yung ginkarga sa iya nga tricycle kagin turnover sa Valladolid PNP. Sa post pagid sang PNP sang Sabado sang hapon, ginbalikan na sa nagadala sang salakyan ang baboy nga nawigit matapos makita ang report sa social media. Istorya sang tag-iya nga si Ria Acebuche, gikan sa ilog ang iya nga tiyo nga nagkarga sang limatanan ka mga baboy nga ilagin bakal didto. Kaya ang tito ko naglakat, kumito kami na may relative kami nga napatay, kaya nagdala na lang kami baboy. Tapos, ano natabo? Sa sobra, ay may diferensya yung L300 eh. Nabakas. Tapos paano nyo nabataan yung wala na? Ay kasi tito, grabe man mag-drive. Paano sabi ng karga yung baboy? Duli man lang. Ulihin na lang ginako sa iya mga pakaisahan sa iya nga nadulaan sila sang duha ka mga baboy kaya nagbukas ang portahan sa salakyan. Ang iya pakaisa ay nagkuha balik sa dulid sang baboy sa makita nila ang post nga nakitaan ini ni Charlie. Dako ang pagpasalamat niya nga nabalik pa ang isa sa duha ka mga baboy. Tag 6,000 ang kada isa sini. Siyempre ka na baby, pamilyado ka, nadulaan ka, dobles ka na lang balang anak yung balik sa inyo. Isa buti na baboy? At pandemic pa nga daan. Pero ang baboy nagluya na matapos ang pagkahulog. Paluya sa mga pilihan lang. Paluya na, kinulog no? Sakit loro. Ako na sa subong. Paluoy ba? Paubos na inisang amon maabtan sa once lechon kay na siyang udto. May mga customer na siya nga napalipay kagin busog.